Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix, mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayo ng akong tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ang akong tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix, mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week namin gid ang akong nga paminaw. Salamat sa Mighty C. Mighty C, mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation, hindi na ako makabatsyag sang sakit. Mighty C, sa mga butika. Masakitan dyan, masabi na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakan sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako! Tigasi, tigalapa, tigasay, tigaplansya! Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing! Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masalikat, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masalikat, epektibo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio,
ang D3 Bio. Yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis mo. DTX 500 nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. Mag DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibong orasan, oras sa Pilipinas, alas 7:36. Ang oras, buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbuylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kagsubo man ginadulong sa inyo sa kalwansang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men. Kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-kafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! 92 na lang kaadlaw ang nabilin, Paskwa na para sa aton tanan-tanan. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tiyon sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch.
Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, mayong gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sa Lapos, Lapas, Haro, Mandaluyong Mall, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog ng probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa malabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na, kag welcome na. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga mga talakay na sang pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day sang barita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton paitalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupod man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilang nga manatipunan nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, ka-K5 Aaron Lloyd Refuyo, samtang mangin kaupon man naton karon ng mga balita man kag information halin sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Kung karon sa kay ka-K5 Kim Kaluyo sa mga pila ka mga investigative kag mga follow-up reports. Samtang nangin kaupon man naton karon ang mga balita man kag information halin sa aton nga City Hall connection upod sa kay ka-K5 Jenny Kauyunan sa Iloilo Provincial Capitol. Upod naton si ka-K5 Alex Escalante. At mga balita naman kag information nagika naman sa kay ka-K5 Karen Badilla. Sa kinandan maging kaupon man naton karon ng mga dalagko man nga mga balita nasyonal kag balita international nagikan sa aton nga news center. Upod naton si ka-K5 Sunny Punay and ka-K5 Aliera Joy Apin. Kinandan po naton diri sa technical side ka-K5 Andre La Pastura. Ako naman iyo ka-K5 June Alojado Kapulot. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Today is a Wednesday, September 24, 2025. Ano ilang mabala no Miyerkules naman taw. Mga ka-K5. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton mga kauturan. Plastar na, diri kita karon sa aton nga mga pila ka mga dalagko nga mga balita kag information. Karon dugay mangin kaupon man naton karon ang latest nga weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Upod sa ato sining nga mga Pag-asa inang sa ato sining nga mga Pag-asa weather forecaster. Sa latest nga weather report kamusta naton si Bagyong Umpong. Report kay informasyon daw hasta pa din sa Biyernes mo. Ag daw ang report kay informasyon bagon sang kahinay sang iya sining lakat. Ang moving yung mga ka-K5 medyo mahinay-hinay. So magatender ini siya sang pila ka mga inadlaw diri sa aton sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Until now ara pa sa dagat mga ka-K5. So karon dugay standby kamo kay lantaon ta kay informasyon daw may chance nga magalandfall ini siya sa may area sang Eastern Visayas. Ilabi na sa may Samar mga ka-K5 lantaon naton kun wala magliwat ang iya sining alagyan, wala magligwat ang iya sining direksyon. Diri sa aton gilamang nga pagpangaraga diri sa K5 Night Watch. Samtang sa aton pagipila ka mga balita kag information mga ka-K5 ato magkaroon nga pagatalakayon kag kwaon ng mga follow-up report nagikan sa aton nga patrol. May kang tanan sining sunog nga naglunta subong lamang nga hapon diri sa may area sang Halanduni Street no. Dalan Halanduni sa distrito sang Haro nga sa diin daw natabo ini ang sunog diri sa may area sang barangay Our Lady of Lourdes kag daw mga pilagid ka mga balay ang nahalitan sang sining sunog nagluntad sinigi lamang hapon dira sa may dalan sang Halanduni sa distrito sang Hado. May isa pagid ka
balita nga perte ka kwan medyo kwan siya mga balita bla nga daw mga mga ka-K5 no mga may sunog kundi may sunog nga nagduntad kay 500 tikinanglan nga aton sini nga kwan ang aton sini nga mga Bureau of Fire Protection mga mga fire truck naton dapat ma-responde iti may sunog kay 500 mong na ano man to imoy ko sino tong driver sang salakyan nga isa ka Honda City na ka K5 nakadamo-damo sang parkingan dito siya nagparking gidya sa atubang sang alagyan sang fire truck nga ginapang kwan ba ng grahe sang mga fire truck sang ikag kundi may fire truck nga sang ikag bla araw-araw isa sa tubang ano mo siga isa ka Honda City mga ka-K5 dra isa sa tubang nga nagparking sa tubang gidya sang inang parkingan sang sining mga fire truck mga ka-K5 ano ni saman ng kasi nagkuha ni Blas sa lisensya yas puno lunok blaw tarso classic tao niyo bala niya naging nga anytime may emergency hindi kayo mo pwede nga mag-block sa tubang sini sang mga kasubong sini nga mga emergency vehicles mga marked vehicles katulad sang mga fire truck, mga ambulansya, mga patrol car sang pulis dapat hindi mo pwede blockan niya kay 500 kay balo ka, emerhensya na for emergency ni sila yamong tila for example, kaya may mga emerhensya ti ano na, pasalamat ka way paglapaki ka fire truck ni imong motor, ay imong salakyan kung dinapakan ka fire truck na, way kagid ko nun way kagid sukton kay 500 pasalamat ka nga buot ang mga driver sang fire truck kag buot ning mga kwan ang mga taga-ikag mga ka-K5 kaya na sang ikag nga kwan daw nga inang parkingan or garahe sa garahe sang sang sining ikag dra yaman niya ginbutang ang iya nga salakyan kag bayaan may lang gani kay natulod iyawan pagkatulod sila kay mga naka kwan naka handbrake lalabo sila naka handbrake na naka park pag siyempre automatic guro na iyawan katulod ang mga kwan kay iyawan pangita kundi ng driver basi driver to basi nagsulod pa to sa motel daw Animal classic tao kag nagtawa kundi apat bala ito nagkara dabdab sang kalayo to nagkara upos gito kay naulhi ka responder tong iban nga mga fire truck ara man pero te supposedly madugang pagutani ning ikag ni nga maka kadto dito kay may ladder ni sila mong sa taas ni sila may ladder ni sila nga pasaka ni sila mga ka-K5 para nga maka kadto to sa sunog nga natabo sa may barangay Olordes yung video bulubudlay nga daan to piswitan sang tubig ang sa ibabaw nga porsyon ang kalayo di kinanglan may ladder kita mo ng dako nga truck na sa tubang ginasang auto nga ginaparkingan may ladder na sa babaw nga kargaw ang ladder na amo na sang nagatindog mga K5 kag dra saka ang mga fireman kag nagapapiswit sang tubig kon pananglitan nga medyo mataas-taas ang mga building nga dra nagatuhaw ang kalayo sa mataas nga building mga ka-K5 ate paano nabi karon kay amo isa sa mga galamiton kun tani ni ikaw imo yan nagraki mo nagparking na ano klase ka mango klasik tawo ni Osos Maria Ihunes so may mango pa nga isa ka gikitawo beduha na kamo nga haso ka ano na kaya lang namang ipagawa ang plate number kay base mahuyan nag isa tutudo bla damo buyayaw siya laban-laban pero ang latest naton nga balita nga daging padalaan ini sang Land Transportation Office kay 500 ang Land Transportation Office nagpadala sang show cause order sa tag-iya sa sining auto nga ini kay may plate number nakuhaan na sang plate number Honda City na gikwaan sang plate number o kon
lista ang iya nga plate number kagin padala sa LTO. So ang LTO mga ka-K5 ang magapadala sini sang show cause order. Padalaan ini siya sang show cause order sang taga Land Transportation Office para nga maintindihan niya kung ako ni sa taga Land Transportation Office kansilahon kung na iyang driver's license. Mango-mango kasi tao mo. Ang sunod sa utok yun ay nga kadamo-damo sa parkingan ragi sa ima parking tubang sang inang grahe sang sining mga fire truck nga iniman ti tatlong ika fire truck way kagwae kinakupare gid sa tubang mo. Ako pare gid yang lagyan sang tatlo ka mga fire truck ko hasta ambulansya ni kagwa. Kaki-5 inakupar sang haso ya. Sa din ga kuaning utok kini man ga aga angot guro ning utok ya basi utok kini guro laban tingkoy ay. Amo sila guro sang kilala namon sang akon nga barbero kay 500. Ang barbero ko kunin nagpagunt kita nyo bagong gunting ko bagong gupet. Pagunting ko gapon. Tapos istorya kami. Akon barbero wakalan gini mong. Siling sang barbero ko. Basta way ko sang isambit nga ngalan basta hambal ya lang amo niyo. Siling niya di pa ulo inspeksyon sa mga flood control projects kag sa mga inang ano gani niya sa mga infrastructure projects. Daw may namang-an gid. Ano namang-an yan na? Hindi gani kabalo manghugas pinggan sa balaya. Tarso klase ka. Dungol yun ang akon nga barbero mong. Di lang ko manugid kundi na siya nga barbershop kay hapos na sa maabot mong. Perte kawakalan kasi ka barbero, istorya kami parte sa kuan mong. Parte bla sa rally, parte sa mga politika sa rally. Kigakig saya. Sinya ning kuan Yan do, siya duway gani kagi siya barangay tanod Yan di pa ulo inspeksyon pa sa sila sa mga infrastructure projects yan daw sa Piho. Yan no namang anya na. Hindi gani ka balo manghugas pinggan sa balay niya. Ang iya nga tinagagli, hindi ka balo, hindi gani ka isrot man tanawag yan. Tinagagli kami, hindi gani ka isrot, sila yung mga hugas pinggan sa balay niya. Ulo inspeksyon sila nga sa infrastructure projects niya, ano na sa engineer nga. Hindi gani balo manghugas pinggan sa balay to. Yan sa Piho. Mo gini sila guro kamango ni sang driver sang kuano sang Honda City nga niyo kaki-5 base bala nagkuha ni sa iyang driver's license base sa puno sang lunok blaw way kagi seminar bala niya bisan sa common sense mo na lang ni Black 500 bisan wala ka pa nakaseminar pagkuha mo sang imo nga driver's license common sense mo na lang nga ang ina nga mga salakyan are used for emergency. Ginagamit ina para sa emerhensya ini nga mga salakyan katulad sang fire truck, ambulansya, patrol car sang pulis. Ini nga mga salakyan mga marked vehicles ini. Ini sila mga ka-K5 ang ginagamit para sa emerhensya. Common sense mo na lang. Bisan grade 1, section 51 lang ang natapusan mo, pro, naintindihan mo na nga ining mga fire truck ni for emergency ini. May masunod sa pinsar mo nga base, kano kung may sunog, base kon, mga sa iban nga lugar ni, labalaban din na lasa na ni salakyan mo, ginlasak-lasak na ni sang fire truck. Mga ka-K5, hindi ba? So istoryahan talaga karon mga ka-K5 sa ato sining nga pagpangalaga do. Kay kwaon nato karon mga follow-up report may kang tanan sining sunog nagluntad kagaina dira sa may barangay Our Lady of Lourdes sa distrito sang Aros may dalan Halandone nga nakatuga ini sa pagkasunog sang pinabulobanta mga apat tanan ka mga pamalay. Isa diri mga ka-K5, isa ka catering services ang nasunog diri.
Mga ka-K5 sang nagligad gila o kaginag lamang sang hapon dito sa may dalan sang Halandoni sa distrito sang Haro. Sa kuhaw naton nagkaroon mga follow-up reports nagikan sa patrol naton. Bala pila ang pangkabilugan nga damages sa sining sunog gani. May mga nabiktima blang nga mga nagkalasunog o kabay pangawala lang. Kag subong man ano gid bala ang ginhalinan sang sunog nga ini mga ka-K5 naglontad sa may dalan sang Halandoni sa barangay Our Lady of Lourdes sa distrito sang Haro, siyudad sang Iloilo. Samtang sa iban panaton nga mga balita, sa iban panaton nga mga headlines, sa mga balita lokal, mga ka-K5. Sa iban panaton nga mga dugang nga mga balita lokal, iban panaton nga mga issues nga pagatalakayon din sa ato sining nga pagpangalagad. Sunog sa distrito sang Haro, nagbilin sang masubra, baw 1.8 milyon gali. Nga kaharitan suno sa taga Bureau of Fire Protection. So ato nagkaroon ng mga follow-up report nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita, sa mga balita lokal, national government agencies mandato kuno nga magpatigayon sang koordinasyon sa city government antes magpa-implementar sang mga proyekto sa syudad. Kayang gapangakigid ang mga taga City Hall, gapangakigid ang mayor, kagang iya nga mga kwan, nga mga chiwari-wariwap, nga mga konsyal, nga mga nga mga kwan, nga mga inang stampa di guma, nga mga kwan, nga mga konsyal, mga chiwari-wariwap. Ano po, chilingon siyang chiwari-wariwap? Nakangay sa mga chihuahua, bla. May kanta na, hindi, bla. Chihuahua. Chihuahua. Naman ang mga chihuahua sang City Council, mga ka-K5. Istoryahan, tara-karoon din sa ato sila nga pagpangalagad. Kaya gareklamo, sila nga way kunugagi sa city government ang tarantanan nga mga projects nga alin sa ato sila nga national agency. Ginapatigayon nga mga projects dito sa may syudad sa Iloilo, mga ka-K5. Samtang sa iban paginaton nga mga headlines, management sa Western Visayas Medical Center dapat kuno nga hindi pahilabtan sang mga politiko. Suno sa kay board member Olex Suplico. Sino ka pa sila bota? Nagligad to ka pa sila boto si Rex Sarabia. Kay si Rex Sarabia nag-ubra ka privilege speech, ubra ka wakal nga nagahambal siya nga dapat kwanon kuno dapat ano ganito man kasuhan o kon hatagan sang leksyon ang mga politiko nga nag-intra sa Western Visayas Medical Center. Mo na ganing hambal ko hindi gani kay isrot sang ubrayda sa syudad sa Iloilo, hindi kay isrot sang ubrayda sa City Council, nagulo intra pa sang problema sa Western Visayas. Gano kaslo. Kaya gani kay isrot sang ubra mo na nasagi kakaulo intra diya sa trabaho sang iban ilabi na sa mga national issues, ilabi na sa mga parte na sa may Western Visayas Medical Center. Tapusan trabaho mo. Ato ba nga mga pumuloyo, eksplikare ang aton nga mga pumuloyo kung sa di nagakadto ang inyong ginapanukot nga 300% nga real property tax. Ikaduha, i-eksplikar sa mga pumuloyo nga kinahanglanon gid nga magpasaka sang real property tax nga 300%. Kay ginakawat nyo malang na nga mga yudi patula kamo. Mambal kamo dayon nga kapasibangod ka lang nga mga kawatan kami. Isinuabing kawatan. Lang alam kami mangawat kami ordinaryo kami nga mga pumuluyo. Sino kawato namon? Mangawat lang may gani sa bilog tsokolate sa SM City dakop kami dayon kag priso. Kamo inyo nga mga yudi patula kamo da milyon-milyon nga mga kwarta sa gobyerno ginakawat yung mga yudi patula kamo. Gusto nyo tawgon pa kamo nga mga honorable nga mga buisit kamo. Init gani ko mamarka ning swilas ang akon nga chinila sa sa guya nyo ay. Tinlo pa kamo daw si Sino kung mga matinlo nga mga yudi patula kamo. Kamo gani kay eksplikar sa aton nga mga pumuluyo kung nga pasakaan yo 300% ang real property tax diri sa syudad sa Iloilo.
karon mamarka ni karon ng 5 ko katudlo ni sa guyamo ay. Bla. Istoryahan tra karon magka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagan. Samtang half lane sa Halandoni flyover sa General Luna ginsaraduhan na para kuno sa major repair. Di mayo man ni. Mga pila magkatuig gawa sobra man 10 years, no mga 15 years man gawa. Nga gamit-gamit nato na sang flyover antes nga antes nga kuno nga patigayonon ang repair, ang maintenance. Ikomparar sa flyover nga lugar. Ilabi na sa flyover isang kilala namon ni K500. Ang naman-an namon ni K500 nga flyover nga wala pa gani mahuman, ginliwat, ginkuan naman ginkayo. Wala pa gani mahuman, ginkayo na maliwat. Tapos may isa pa ka flyover nga sa subong wala gyapon mahuman. Ambot san o pa na nila humanon. Nga raya nga flyover sa may Halandoni, mga ka-K5, sa flyover sa jalan sa General Luna kag Halandoni, mga sobra magawa 15 anyos nga ulo kwanta, nagulo gamit-gamit ta mga ka-K5 kag ginpatigayon na maliwat ang major repair. Ilabi na gid ang iyang maintenance. Wow, so perti ka barato pa nang klase flyover. Di hamak nga masyado katahom kag masyado ka barato ina ang bilis sina sang flyover nga ina. Kay man nga wala sang substandard kag wala sang kurakot na K500 nga kay ang nagtrabaho sina amo ang Korean contractors. Di ang mga Koreano, hambal sa akong kilala, mga gagmay kuno pitoy-toy, pero hindi kawatan. Kaya sa akong kilala nga pare, sila yung mga Koreano, sila yung pare, sila yung mga asab, nagaling mga gagmay, sila yung mga toy-toy, sila nga pero hindi kawatan. Hindi sa aton sa Pilipinas, ang mga Pinoy, di gagmay na toy-toy, kawatan pa. Ay, Maria, ihunis ni Garapon Santissima, Yate mo na kung nga nami. Kita mo, kita nyo naglawig sang pila ka tuig. Naglawig sa mga 15 anyos. Timpo na sa ni Guyang mong. Timpo pa na ni President Gloria Macapagal Arroyo. Sa isang nga tuig nagpresidente si President Gloria Macapagal Arroyo. Hindi ba siya nagbulo sa kay Ramos? Hindi sa kay Estrada, gali? Kay isang nagligad pag presidente ni Estrada, si Guyang amo ang vice president. Nakakasi Estrada, siya ang nagbulos, no? Siya ang nagbulos bilang presidente. Pagbulos siya presidente, nagpadalagan sa liwat, nagpresidente pa sa liwat, anong pagigiliwat katuig. So, sa sulod pa nga daan sang pila katuig, mga 7 katuig nga nagpresidente si President Gloria Macapagal Arroyo. Di mga ka-K5, ginbuslan pa siya ni Pinoy. Nagbulos pa siya si Pinoy. Nagbulos pa siya si Digong. Mga ka-K5. Subot sila masubrakin si anyos nga gingamit nato nina ang Halandoni General Luna nga flyover nga nangin manami kag wala sang diferensya. Sa sulod sang masubra si 15 katuig nga pagtrabaho nga paggamit naton. Mga ka-K5 subong lang siya mag-angkon sang major repair. Kundi kampiyon lain sa flyover sang akon nga hambal sa akon nga kilala nga niya pre flyover tiya dito. Siya way pagani matapos ginakayo naman mo. Tingin mo kita sila nga way pagani matapos ginakayo na maliwat man. Pagwaan na maliwat budget kay para kayuhon man. Tapos ang dito pagit sa may kuano sa may aganan flyover pagito ba amo pagitong pinaka-worst man nga ato nga flyover yung mga ka-K5 hindi gito yung magamit. Nagkalatuk-tukon ng iyang mga kwanto, ng mga salsalon. Kag, nagkalumut-lumutan na to ang iyang mga kwanto, ang iyang mga gerger, kag ang iyang gerger. Gerger, galin niya, lain niyang mochilingon, no? Gerger. Nagkaralumot-lumutan na to mga gerger yato. Ang iyang mga kwan, ang iyang mga ang halige
Nagkaralumot-lumutan na pero wala gapon magamit. Pila atong Valoria? Ang Valoria sa to mga ka-K5 is 810 million pesos. Oh, wow. 810 million hinatay yun na sa amon, nakanegosyo na kami. Wala labot siya, nakanegosyo na kami. Nagnami, paguro pa nga buhi namon, K5 Andre. So, ano ang amon sining abot silingon? May ara bala kami sang ginatawag kay 5 Andre nga rason nga magtawag kami sa inyo nga mga kawatan sa ahensya sang gobyerno, mga government officials. Yes. May rason kami nga magtawag sa inyo nga mga kawatan kamo. Lalabot nga mga kawatan kamo daw mga buaya kamo. Sorry sa mga buaya. Kadamo-damo sa mga sapat nga buaya giyang ginagamit na sila ni man. Ang mga buaya gani kung makatukob na pagkatapos ng makatukob nagapahuway dayon mo. Di Black K5 Andre. Ang mga buaya yung makalamo ni mabusog ni sila wala ni nga panginaon liwat. Amo-amo sa mga manog. Di niya mga politiko ni sobra pa niya sa mga buaya. Kay bisan busog na mga buwisit nila sige gyapon nga panginaon kag tukob mintras sa may tulokbon. Anga ni sila ya tawgon guro ng mga ano silang kasi ka mga sapat daw gagmay lang nga mga sapat pero plakaon blay ng ano gani no mga daw ang kasahi bala sang rabbit lang gagmay no kita nyo na I5 ba Andre nga pagkaon niya sang mani kaan mo sa sang mani lamunon niya pero way ginausap para do ginagaburukol di siya nga bao nga lamon niya ginatago amo na guro dapat sa inyo ipang alias hindi gani amo siguro no kaya mga amo magkaon siya na pangtago na di sila ng mga lingag-ngag di mga pagkaon nila tapos tuduhan nila nga lamon taguon lang nga taguon gali kaya ang buaya nakakaon yung buaya ka mabusog na bisan gaan mo pa na pagkaon hindi na magkaon na lain niya sa mga buaya nga aras takas nga way kabulusgan ng mga buwisit nila Jesus Maria Hiunis sa mga kainit ulo ko timprano mga ka-K5 istoryahan tanak karon diri sa ato sila pagagad siling ni Ana Lapatin niya piranha pwede man do piranha kamo patuod no piranha gali no san ano lang kadto niya hindi ka pagbuyan mintras hindi ka tulan bilin daw mga piranha kamo nga mga yuni patula kamo mga kigla kamo sa amon nga tawgo namon kamo mga kawatan kag mga dalok-dalok pero sa tutuod lang gusto gi manahambal namon dugay na nga mga kawatan mga ka-K5 istoryahan tara karon diri sa ato sila nga pagpakalagad diri lamang sa K5 Night Watch mga ka-K5 damo pagita nga mga issues nga pagatalakayon diri sa ato sila nga pagpakalagad sa ato sila nga mga balita nasyonal sa mga headlines ang ato sila nga mga balita nasyonal si Henry Alcantara kag si Bryce Fernandez kag or Hernandez kag si Mendoza, Engineer Mendoza, no? Kag ang mag-asawa nga si Diskaya protected witnesses na sang Department of Justice. Ginimo silang kwan nga mga witnesses na sang DOJ. Abaw. Tapos yun mga ka-K5 kaya mo ni sila ang mga whistleblowers amo ni sila mga nagapanugid kung paano suno sa report kay informasyon nga ini sila mga ka-K5 ang amo ni ano hambal ko sa inyo bala nga si Henry Alcantara kundi engineer ni sa district engineer da sang Bulacan hambal ni engineer Henry Alcantara mga ka-K5 ngagin plastarya na tanan-tanan kung paano siya naka-intra sa racket sang kwarta sang gobyerno kay si Undersecretary Bernardo amo gali iya nga best friend kag si Undersecretary Bernardo amo pa ang nag-appoint sa iya bilang district engineer sang Bulacan kag inhimo niya nga inang assistant district engineer amo ining si Engineer Bryce Hernandez naman subong gilamang nga adlaw kundi may mga sports car kay 500 mga high-end nga mga salakyan mga sports car si Engineer Bryce Hernandez abi nyo kung ano
Ginbalik ya sa kwan sa ICI. Ang ICI amo na siya ang Independent Commission Investigators. Mga ka-K5 ICI. Gindulong ito, ginsurrender ya, pero meron may gisurrender to sa ano ganitong salakyaman, safari. Safari. Daw, kuan man na yan, nakaon mo na yung garagumo. May safari, gimanggali, galing brato na yan, bratuhon na. Iyan ang Nissan Safari, hindi bla? Ano gani na sa inablang may kuan bla? Inablang may marka sa ulo blang kabayo, no gani na nga klase sa salakyan. Iblay kun manol ka sa mga amo na mga klase sa mga salakyan. Ana, Mustang na. Iblay kun manol ka sa mga salakyan, yung kagiraan kakilala sa mga amo na mga salakyan niya. Tapos may ato naman to sa kuno nga gin-surrender kagaina. Nagabili naman kuno to ng mga ara sa mga 32 milyones ang biliya. Makon mula nga assistant district engineer ka lang, Maria Ihunis. Assistant engineer ka lang kay 500. Ang imo yang mga salakyan, mga sports car nga nagabili sang tag 32 milyones. Yuda puga. Ferrari. Oh, nang daw kabayo. Ferrari gali. Oh, Mustang lay man ang Mustang. Ang Mustang medyo bulo barato na nagawaya. Pero Ferrari mo nang perte ka mahalong Ferrari. Kag ang Rolls Royce, double R bla. Double R, Rolls Royce. Mga ka-K5. Sos Maria Ihunis nga klase ka kwan. Nga klase ka inang hamakon mo, assistant engineer ka lang niya mga ka-K5. Inang makuan ka imo, ano ganina siyang ICI, Independent Commission for Infrastructure muna. Okay, Independent Commission for Infrastructure. Abi ko, Independent Commission for Investigation. Ara kay kalain. Basta mo magyapon. Independent Commission for Infrastructures. Amo na sila dahil so gindulong ito kunong isaya pagin surrender ito. Nahuya naman lang guro ni si Vice inao si Assistant Engineer Bryce Hernandez. Kay manamakon muna nga assistant engineer ka lang imo yang mga salakyan mo mga Ferrari kag mga Mustang na ano klase. Grabe nga mga salakyan niya mga ka-K5 sobra pa sa din kay mo kita sinaman. Mga ka-K5 so gin surrender yato. May kuan pagid. Ang katapusan niya gin kuan nga gin surrender sang subong gila mga gabi subong nga adlaw. Daw kuan ko no nang ano pronounce na Lamborghini. Lamborghini. May ara pa gina isa ng ano ganin isa Porsche. Grabe nga mga ngalan ka mga salakyan ning mga salakyan nga mga Loy ko gahandom sina. Lamborghini. Ang Lamborghini nga gindala ito mga 30 milyones ang balor. Makon mo na, sos. Hindi mo kita sinaman. Amo na kamahal. 30 milyones ginabakal mo sa salakyan. 30 milyones kay 500. Mga 12 na nakabilog nga balay kung magbakal ka sang balay nga daw donaryo lang nga balay gawa. Mga 12 na gurok balay na magtag 4 milyones ang biliya o 6 milyones. Kaya mga tag 6 milyon pa. Mga tag 10 milyon pa, mag 10 milyon makon mo 30 milyon mga tatlo nakbalay na. Ay. Perte. Amo nang itsura sang Lamborghini, Amo nang isurrender sa ICI. Inang independent independent commission for infrastructure amo na gini no. Amo na sila no ang ICI. Amo na gini surrender yato sa talatapan sang ICI.
Ryan, no? Sus Maria Hiunis. Amo nang itsura. Mil mahal gali na. Try tag 30 million gali ni. Maria Hiunis klase ka sa lakyan. Oh? Ato na kwarta kipay bandri. O hindi bla? Ato na kwarta may amot tada. Sabi mo, iyal na kita may amot tada. Tanan-tanan kita nga mga pumuluyo may amot nandiraw kay nga kinawatan nga kwarta ang ginbakalya mo. Halin sa sa flood control projects nga trilyon ang balor. Trilyon ang bili mga ka-K5. Ikaw mo kay trilyon o bilyon ang balor sang aton sining inang sang aton nga inang flood control projects mga ka-K5. Ginpangkawat malan isang mga yudi patula nila nga ni. Lantawa. Bot silingon hasta si ka-K5 Aliera Joy Apil may ara sina nga amot sa sinang Lamborghini nga ina. Dapat bisan isa lang kabilog nga side mirror makakuha tada. Hindi gani akon guro targeton guro guma lang bisan isa kabilog guma daw. K5 Andre. Istoryahan tara karon mga K5 sa ato sini nga pagpangaragad sa aton nga mga balita internasyonal sa mga dalagko naton nga mga balita internasyonal. Sus si Juan Blas si Bagyo Nando paglaya siya di sa aton mga K5 diri sa may inang Pilipinas. Sumaylo galito sa may Taiwan. Ang dungol ya. Nag-agi to sa Hong Kong pagkatapos lumabay to sa may Taiwan. Merichos Taiwan to sos. Makon muna mga K5 ng mga almost 14 kabilog ang patay, 124 missing. Natapos na tiphag mga K5 ang Lake Barrier sa Taiwan bangod sang super typhoon nga si Ragasa nga sang nagligad diri sa aton. Si Nando na ngalan niya super typhoon Nando. Ang iyang ngalan niya si Ragasa bangod kay ini siya saya sini nga international name Bagyong Ragasa. Gen Ragas ras sige to mga K5 ang mga taga Taiwan no. May 14 sa kabilog nga ginbilin nga patay kag may 124 sa kabilog nga mga pinangbilin dire sa ato o dito nga mga nagkalamising bangod sang pagrusdak mga K5 sang Lake Barrier dito sa may Taiwan mga K5. Triyan trackeron diri sa ato sila nga pagpangaragad diri lamang sa K5 Night Watch. Ang mga balita ngayon batan ang builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX 500 kag sang Mighty C. Di power duo sang klinika de Alternatibong Medisina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Klinika DTX 500 kag Mighty C mga K5 nga sa diin amo ni siya ang nagahatag proteksyon sa aton nga lawas kontra sa mga pamalatian mga kauturan naton nga may mga ginasuprer nga mga pamalatian katulad da bisang ano gani niyo katulad sang inang diabetes, may hypertension kada no. Ano pagid? Hypertension, high blood, kag iban nga klase sa mga kanser, tanan nga klase sa mga kanser. Alin sa sarcoma cancer, pakadto sa prostate cancer, pakadto sa breast cancer, pakadto sa lung cancer, pakadto sa colon cancer. Tanan-tanan nga mga kanser mga K5. Sigurado nga hindi pag-i-allow sang sining klinika DTX 500 kag Mighty C. Bangod kay amo ini sila mga K5 ang aton sining nga solusyon para nga mapunggan ang pagtubo sang anuman nga klase sang pamalatian sa aton nga lawas. Bangod sang pagka-superior antioxidant sang klinika DTX 500 kag sang pinaka-immune system booster naman sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Ini mga K5 ang puno sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agud nga punggan ang pagtubo sang mga bukol sa lawas naton. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang Mighty C naman mga K5 no, isa ka alkaline vitamin C nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon naman nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros.
So gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Hindi nyo napahulata pa nga magtubo ang mga bukol sa lawas naton. Proteksyonan ang aton kaugalingon klinika DTX 500 kag Mighty C. Adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang aton nga oras alas 8:19. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
mula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangaragan. Oras naton karon nakalabor kita sa 29 minutos na nakarigad sa alas 8. This time check naton karon ang latest nga weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kamusta ta si Bagyong Upong? Kung diin na siya kag anong plano sang plano idis Pilipinas. Mga ka-K5 check naton latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo upod kita sa kay Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Hello, sir. Good evening kag sa aton man mga tagpalamati sa K5 News FM. Latest weather update naton sa daw sang Wednesday, September 24, 2025. Latest nga update naton sa ginamonitor naton nga si Bagyong Opong, severe tropical storm Opong na kaya nag-intensify na siya. Kaya na lang sang alas 4 sang hapon ang sentro sini nasa kalayon 670 kilometers east of Surigao City, Surigao del Norte. Maximum sustained winds nga 95 kilometers per hour malapit sa iyang asento, kagagastanet nga pwede maglabot sa 115 kilometers per hour. Present movement is west-northwestward at 20 kilometers per hour. Projected na to nga track and intensity. Magalandfall siya sa may Bicol region by Friday morning or Friday afternoon. Mag-traverse siya sa may region sang southern Luzon and mag-exit sa PAR by Saturday. Wala tayong rule out ang possibility nga mag-intensify siya sa isa ka typhoon category prior sa pag-igo niya or paglandfall sa may Bicol region. Ang southwest monsoon naman nag-apekto sa subong sa may Luzon, western section sang Visayas kag sa Mindanao. So kung basehan ta lang actually sa aton nga weather outlook for the next coming days starting tomorrow, ang combination ni Bagyong Opong kag ni southwest monsoon maghahatag niya siya sang sang mga pag-ulan, expected heavy rains dire sa aton sa western Visayas and possible moderate to strong winds and moderate to rough nga coastal water. So make sure nga padayon naton ang aton nga latest weather updates and hopefully naka-prepare na kita sa impacts nga dala ni tropical cyclone Opong. Muna itong latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned and stay safe out there. Engineer John, kundi subong Miyerkules kita Webes, Biyernes, mga Sabado do mga 3 pagkadlaw tiniri ani kay sa ato nga paglantaw ang tracking niya subong ara pa lang sa gyapon sa dagat kag may posibilidad nga ini siya ang magalandfall dira sa may area sang Bohol sa Bicol Bicol region and ano gani ning Bicol region sa Luzon area gyapon Southern Luzon, sir. Southern Luzon may tendency nga diri sa aton nga maka-experience man ta diri sang inang madlos sang hangin nga malabot kita diri bisan sa mga ikog lang abi sang sining bagyo nga si Opong. Yes, sir. Bali ang ato nabing forecast sa subong may mga expected na kita heavy rains and severe winds for tomorrow So tomorrow Thursday pa lang na. Pero ang forecast naton subong sa kay bagyong Opong sa Friday pa malandfall. So wala pa siya wala pa siya, hindi pa siya maglandfall or palandfall pa lang siya. May nakita may ma-experience siya, nakita ang mga pagulan kag makusog nga hangin and na siya, damo na siyang areas actually. Ang in-expect naton nga maapektuhan hindi lang actually region 6. Okay. So may posibilidad nga pag-abot sa mga inadlaw sang Biyernes, may posibilidad nga makaangko na kita sang mga signal diri sa aton labi na gid sa aton sa may Western Visayas. Yes, sir. Gina-expect na siya ang siguro by Friday kada mo ginang adlaw malapit na ang bagyo sa Western Visayas kay traversing na siya sa sa Southern Luzon. We expect nga naga-traverse na siya sa Southern Luzon kag nasa typhoon category na siya. So malapit-lapit na siya sa aton sa Western Visayas, so most likely na may ara nakita na mga
tropical cyclone wind signal. Laban-laban may gale warning gina siya. And ang aton mga ang ginawa naton mga warnings naton, heavy rainfall warning naton kag rainfall advisory naton, most likely may kita na di areas nga nga affected, and aton nga general flood advisories or mga naton mga forecast naton sa sa mga river basins naton, most likely ara man na siya. So actually tanan naton nga nga tools para sa warning magamit tagid ni ko diri sa sa Western Visayas. Kag may tendency nga magabaskog pagid niyang iya sining persa samtang nagamatamat palapit sa kadutaan naton diri sa Pilipinas, Engineer John Baron, sir. Yes, sir, we expect sir nga typhoon category siya. So siguro from here all throughout sa sige-sige niya nga dalagan magpadayo ni pasaka na ang iyang maximum sustained winds up until siguro mag-reach siya typhoon category. Kay ang iyang maximum sustained wind subong is 95 kilometers per hour. So ang aton nga criteria nga daan in order mag-typhoon category siya is ma-reach na lang 118 kilometers per hour. So medyo medyo malapit-lapit naman siya sa 118 kilometers per hour. So ni siya, balantayan ni siya kay pag typhoon category do medyo na ni siya, high end na nga bagyo. So gabi na ning impacts nga iya nga matuga. Kag ang iya nga tracking subong iya hindi ligda sa Pilipinas kundi daw maagi sa tunga nga porsyon sa mapa sang Pilipinas, inang Engineer John Baron. Yes sir, malabay siya sa malabay siya sa may landmass naton, diri siya sa may sa may Southern Luzon, Maigo. So most likely ni Southern Luzon daan malapit na sa aton. So may mga na siya, may mga impacts na siya nga dalon nga or nga hatag pa sa sa aton. Ang ang most likely siguro ang ang strong winds niya. Strong winds usually pag may strong winds ka, most likely na may mga structural damage ka na. Kisa brown out pa na. Tapos ang mga syempre pag kusog hangin hindi ka na madula mga galinupad nga mga flying debris naton. And of course ang pagbagyo hindi ka na madula ang heavy rainfall and usually heavy rainfall associated ang si flooding kag si landslide, especially pag susceptible ang imong area. So mas mayo na guro sa advice naton sa aton nga mga kauturan nga identify naton kung ang aton nga area is susceptible sa amo ning mga hazards flooding or landslide, para at least naton mas ma-identify naton kag of course syempre may mga expected kita daan nga severe winds kag heavy rainfall. So may para at least maka-preemptive evacuate. And of course syempre kay malapit kita sa bagyo and ang most likely siguro ni directly affected kita, so wala tayong na-rule out ng possibility ang storm surge sa mga coastal areas naton. So ginapaandam taman ang aton nga ang aton nga mga kauturan nga nagapuli sa mga coastal areas, especially dra sa norte, kay pag sa norte mas malapit pagid sila sa sa bagyo. Okay, so preparahan tagin Anyway, from time to time mag-check lang kami dira sa inyo sa Pag-asa para makakuha kita permisang update para sa aton nga mga tagpalamati, kay manti syempre ang kululbaan hindi kay hangin kundi pati ng tubig baha kag landslide diri sa aton, most especially diri sa aton sa may area sang Western Visayas. Anyway, thank you so much kid Engineer John Baron, and good evening. Yes sir, thank you and salamat. Good evening. K5 News FM Kampiyon Report. Preparahan mo ni K5 Andre ha. Biyernes nga adlaw. So subong Miyerkules kita buwas Huwebes daw medyo kuan pa. Okay pataka daw medyo layo-layo pagawa si Upong, pero si Upong ara na sa sulod sang Philippine Area of Responsibility sa kadagatan subong sa may area mga ka-K5 sang east of Surigao City kag sa Surigao del Norte. Dito ni sa makita subong mga ka-K5 tiyang iyang iliguon mga ka-K5 once maglandfall siya sa may area sang Southern Luzon nga sa diin medyo malapit-lapit ina siya diri sa aton sa Western Visayas kag Negros Occidental mga ka-K5 so
malabay gid saya sa kadutaan sang Pilipinas. Kag may posibilidad ay ni siya ang mag-landfall sa area sang Bicol region. So southern inang Luzon. So kita medyo malapit-lapit na dira sa southern Luzon ang Panay kag Negros mga ka-K5 no. Labi na sa area sang Western Visayas. Gani sanbay sa aton nga mga tagpalamateo, preparahan nyo na ha. Wibis nga adlaw sa Biyernes siya mag-landfall. Butchilingon sa buwas nga adlaw, ini siya mga ka-K5 ang maamat-amat na nga magapabatsyag sa aton sang medyo heavy rain. Kag may gamay siguro nga pag-trutayog sang hangin diri sa aton mga ka-K5. Ang oras naton karon 40 minutos na kaligad sa alas 8. Sa ato sini nga pagpangalagad, check naton si ka-K5 Kim Kaluyo. Sa iya sini nga mga balita ka informasyon, may kang tanan sa sining sunog nagluntad subong ila mga hapon dira sa may area mga ka-K5 sang Halanduni no, sa barangay Aurelio de Lourdes. Kag ang ining pagkaakig sang taga LTO na picturean gitong isa ka Honda City mga ka-K5 oh. Ang Honda City nagparking saya sa tubang gidya sang sining inang parking area or grahe. Dito kasi nagparking sa grahe sang sining aton sining taga Bureau of Fire Protection ang ikag mga ka-K5. Paano makagwa na karon ng mga fire truck na kay ara kasi nagparking sa tubang. Pero mati naton gaplano karon ng taga LTO nga padalaan ni sang show cause order ang driver o kon ang tag-iya sang sining Honda City nga nagparking sa tubang sang inang parkingan o kon garahe sang sining mga fire truck sang ikag mga ka-K5. Ara yung mga detalye sang mga balita upod kita sa kay ka-K5 Kim Kaluyo para makuha nato ng mga follow-up no kag latest nga information angot sining sunog nagluntag kagaina. Amotong hambal guro sa gina sa ni Kapitan, interview si Kapitan gina ga monitor ko. Hambal ni Kapitan niya kadugay-dugay abi niya may abot ang fire truck. Paano pag-abot ka fire truck na arang buisit nga kuano? Visit nga sa lakyan Honda City o tako na ko na sa taga fireman na linasa ko na lang na. Dire check na to na mga detalye sa mga balita sang to sining patrol mga follow-up. Nagika na sa aton nga Chief of Reporters with ka-K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June, una kita no sa update sa nagluntad nga sunog dito no sa may area sa Our Lady of Lourdes sa may distrito sa Haro. Actually no, ini ang nagbilin sa 1,845,000 pesos kay K5 June. Kasunod no sa pagkasunog sang pito tanan ka mga structures. Nakip na diri no bunkhouse sa catering services. Kagang nabilin ang mga panimalay kay K5 June sa likod. According rin no, sa kay Fire Officer 2 John Paquito Verano, ang arson investigator sa Bureau of Fire Protection Iloilo City, tika K5 June, no, as of this time, wala pa yung matumod kung ano gidiyaya ang ginhalinan no, kung rason sang sa rin sunog kay K5 taon na kay K5 June. Naglabot sa third alarm ang rin sunog sa riin no, gindeklarar nga fire out alas 3:45 ng hapon. So bali mga isaman ka oras no na pagpalong sa mga taga BFP as well man sa mga ibang mga units ng responders 65 June ang ining nagluntad yung sunog. Kag madasig nga nagibwal kag naglaptangan ni kanayo tungod man no nga human sa light materials ang ining mga structures 65 June including na dito no mga panamalay sa likod, and accordingly wala man no sang napilasan o kung nabalhag na casualties na nasamit ng insidente. Kag amo na no actually kay after sang sunog kay ina tawag na according kay ina kay FO2 Verano nga 7 PM din na pagtawag naton yani ongoing pa tong ila sa niya nga mapping kay 5 June. Kaya gina-assure no nga wala na ba sang baga no nga nabilin para hindi na maglapta in kaso no kasi 5 June.
Kaya man gani no ang napanumdum lang man sa ibang dara nga mga motorista man in terms of kung may mga emerhensya kay Pag John maghatag sa likwa no kung magpulo pa iway-iway sa dalan kung may maglakay no nga mga fire trucks kay Pag John no kay once na magwangwang na or once na magbusina it means na may rasang respondihan nga sunog. Kaya mo ninyo makita naton sa video nga gaibwal ang kalayo way sa may gapiswit nga tubig da nga hose salin sa aton nga mga fireman no may ara pro gamay ang ambal kina ni kapitan to si kapitan ano gani tong Leo Lindero. Lindero no ambal ni kapitan Lindero daw lihigid kaabot ko ng fire truck dito K5 Kim. Actually, kay 5 June, no, among man ang struggle nila going sa may area, it's ang traffic kay 5 June kaina, kag tawag no, damo, abi ko na yan sa mga salakyan, nga kita mo nang bala na nila may sunod, may kawangwang kay 5 June nga mga tawag na fire trucks. Wala nagapahigad nila yun kay 5 June. Among man ang isa nila sa struggle, kag actually, ang mag-respond ko tani nga ang ikag ni bala kay 5 June, na-delay man to sila tungkol sa sining batinggilan. Sa sining batinggilan nga driver o kontagiyan isang sining salakyan na nag-park no dara sa may tubang gid sang ilang nga garahe wherein kabalabag gid sa ilaya nga mga aparatras sa K5. So di ka sabi ko sa siguro na wala pa sang sunog kasi pa John binayaan niya at dugayan test nagbalik. So damo sa mga factors kina nga ginambal nilang that is why nung nag-delay ang ining pag-responde dito sa my area. Actually, kayo na nagasunod man kataganit dito sa pinaka mga fire truck sa area. Amo man to kayo na naman ang problem kay 5 John. Dara sa may Mandurriao area, ang iba niya mga motorista medyo batinggilan man ba lang nga masalot gid kay 5 John. Despite na may mga ambulance, may mga fire truck. Kag kapin pa inang adalan dira daw ginakayo na damong. Hindi bla? Sa dira nga sa K5 John, yes, kinakayo no ang piyak na lane. Ang piyak nga lane niya. So botsilingon ang piyak lang nga lane maagyan. Tidugangan pa nga gutok-gutok sa amo sa tunga chimpo mga inuras to mga alas 5 hindi bla mga alas 3 mga alas 3 manog alas 3 mga alas 3 ba perti ka gutok-gutok kay kabalo ka mga alas 3 gilakat man kumong tinakalabay man ta sa dalan ngita ko sa ngalagyan parang makalapos ko sa ako ng kalatuhan bangod sang perti nga traffic dugangan pa nga one way lang ang inadira sa may dalan Halandune tungod kay ginakayo ang dalan dira gina-construct ang dalan dira. So, half lane lang ang ginagamit sa salakyan. So, muni kun nga siguro nga perte ka budlay magsulod ang fire truck. Kaya kadagko nga daan yung fire truck kay 5 Kim? May portion kay 5 John nga hindi man siya half lane. O tudotod ba lang ginakayo kay 5 John nga dalan. Okay. Pero one of the factors man gyapon nga siyempre kung utod-utod kay 5 John ang pagkayo oblas ang dalan, may portion nga half lane, may portion nga tuling sa magamit. Pero ano man gyapon na medyo huol man bala no or may mga salakyan nga gusto man tani magpahigad galing ti din sabay mapahigad kay perti kagutok. Kagaina sang nagabot na tong mga fire trucks si 5 John. At wag na nun na amat-amat malapagwa ang mga equipment, mga gamit sang catering services dito sa may tunga sang dalan. Actually wala naman sila sang iban public nga mabutangan kay 5 John no. That is why nang iban sa mga fire trucks na nag-ulo adjust lang kay 5 John dito sa may uluonhan no kay 5 John kagati gid pangbutong nang ninatong nila sa nga host no abod na piswitan atong kalayo kay 5 John. Ug gali kay naabe tawag na asang dako na daan ang sunog bala kay 5 John no kag dasig gid ang pag-ibualya kagamot tong kay 5 John actually kay na pag-abot naton medyo gamay pa tayong fire truck kag medyo na delay ang iban kay 5 John sa pag-aabot pero actually right after nga mag-abot na ang madamo dito nga mga fire trucks kag nag-raise na into third alarm kay 5 John ati na tatapan man so far ang ining kalayo kun ining sunog kay 5 John. No gani kay one of the reasons man na dasig to mag-ibwal kasi siyempre sa mga catering may mga monoblocks, mga styro, kay 5 John, styro box, mga tela na usually naman no ginaabutang sa mga lamesa kay 5 John. Kaya iban pa no nga madali pala no masunog. Ano natabo sa sa ikag nakalusot man nakaapas man ang taga ikag.
nakaapa sila kay Pajod o galing na delay kay yawan pa sila kami dyan. Nagulat-ulat pa sila gamay na masigaya mag-abot man gilayon ang atong driver sang Honda City man gid kay Pajod. Honda City mga pila ka oras nga hulat sang taga-ikag antes mag-abot tong driver sang Honda City dungol to? Wala man nila actually ginulat na kay Pajod, sinulod lang nila sang nag-Dubai. Kita mo ila na. May lang gani kay natulod nila. Kaya iti siyempre nakakuha na, hindi ba? Naka-handbrake na, ti mabudlay, yawan kasi natulod, magamuna. Binuligan nila kay Pajod. Basi. Populoyo dito, kag ibang, damo man sila sila nga taga-ikag man. Basi, tulod guro dala hakwat, no? Do ang mabugit. Hindi na magtiyog ang gumas ang kuan mong ang gumas sa salakyan nga na hindi na magtiyog kung itulod mo kay nga naka-handbrake mong buti lang matig-ana. So may posible nga tulod siguro dala hakwat na. Dala alsa kay Pajod. Dala alsa titani binaliskan na lang nila na. Yang muhat klasik tao ay no. Kung sa Amerika to guro na doon no. Laban-laban na sakan na. Laban-laban na sakan na. Why reaction ng driver? Libog ulo ya kung kuan nakilala ang driver why? Actually kay Pajod, si Mayara man sang plate number nga nakuha ang mga taga dito mga corresponders kay Pajod. Na-report na right away sa Land Transportation Office o kung LTO Region 6. That is why nga buwas isyuhan or padalaan sang showcause order atong registered owners sang salakyan kay Pajod. Kung sino man to ang driver. Sabi nga ang tag-iya hindi amo ang drive wala kay Pajod pero kay since sa iya nakarehistro ang salakyan. Ang una ginaya nga i-showcause ang tag-iya kay Pajod no. So ito man na kasi siyempre hindi man na mapakman kay Pajod kung anong oras ang emerhensya, kung anong oras ang sunog. Kasi kasi ligto yung away pa man niya. Away man ni sunog Hindi parkingan ta diyan ang imo na iya nga kuan ang dapat sina iya bisan sa imo na lang nga inang common sense bala nga balaan mo na gid nga ina nga mga klase sa mga salakyan for emergency use. So from time to time gulpi na malakat kay nga may mga emerhensya hindi mo mapaktan gulpi lang ti ikaw imo gadali kagalakat kagapangita kasang kaladtuan mo mapakahapos ka na lang dra ka imo maparking kay gadali ka man nga may kadtuan ka nga way kakabalo for emergency na iya inang mag-imo nga gin parkingan da nanong klase ka utok imo man. Hindi da. Amo na bala nga may bawal man na sa policy sang LTO kag ginatudlo mo na bala no ginaseminar man akon gakuha pa lisensya kay Pajod prabot niya kun ano naglusot sa pamisaron sini kay Pajod kung base playa ang nag-drive pa sa amo to nga time kay Pajod dali wala pa lisensya ano sa mapatuga-tuga sa drive sa salakyan nga wala lisensya kampiyon pa gid base naglisensya la kay nanay niya. Lisensya lang sa giya sang salakyan lumon ka dito. Ati mabalaan ta na galing ko sinong tagiya sina no pula punta to sa LTO kung sinong driver nga ni and then kung sinong tagiya sa salakyan kag kun balang tagiya sa salakyan mambal nga hindi ako nga drive ang nag-drive sina yung hinablos ko nga kuan nga tingkuling ang utok. Balaan ta na galing ko sino kay kun mabalaan ta na seminaron ta dayon ipa-seminar taliwat sa kay regional director inang Hiduspan. Tunto yan kanami classic tawo gid sige proceed. So mo na kay 5 John no so with this focus order matagan siya sang sansa kung kahigayunan kay 5 John nga makapasag sang iya diri nga bahin no kay 5 John dito sa may LTO no they usually ginatagan na sila yes ang 5 working days agad makapasa sang tawag na sang sining ilaya nga sa budget kay 5 John through written explanation kung ano man gid yang natabo dito sa sining incident na kay 5 John. So more or less mga pila ang extent of damage ang sining sunog nagluntad kay na dire sa may Halandoni Street sa Barangay Lourdes sa K5 Kim. Mga 1,845,000 pesos. Kadako gali sang damage yan, no? Kalabanan na mga gamit sang sinang catering services nga nao kag ang sa piyak do may mga pamalay nga nadalahig K5 Kim.
Yes, kasi 5 John. Sa likod, kay wala pala sa firewall. Actually, ang mga pamalay man doon sa likod, tuwag nga compound sila or pinamilya dito kasi 5 John. At tinagayo man din sila yung hindi sila playa pag i-publicize ang ila nga pangalan kasi 5 John. For their privacy man, tinagayo sila na sa taga Bureau of Fire Protection. Pero so far, ang nirapasalamatan na nato, wala sa injury, wala sa casualty kay 5 John. May mga ido lang to kay Nat nga at kay na ginakabalakaan nila pero nakagwa man di 5 John. Ang yung may isa pa kay na nga wala nakita, ambot lang i-check natin sa Clubwas kung so far na salbar ang tanan kay 5 John nga mga hinuktanan nila. So reminders na ni sa tanan nga mga motorista nga be cooperative sa dalan, especially kung may mga magalabay nga mga fire trucks ay ambagan nila to, ang basta tunog na yan kay 5 John in a span of seconds or minutes. Importante gid na yan kay 5 John, bisan 2 minutes, 3 minutes nga madelay ka, dako gid na yung factor nga posible basi nag-evolve pa tong kalayo or basi may nahimo pa to sa positive within that 2 minutes nga pagka-delay nila kay 5 John. Okay, sige. Report po din sa patol ka K5 Jason Talaro na. Pero naman si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang driver sa Honda City, ha? Noy, bilidaran kagit. Abilidad mo, damo sa abilidad sang kilala sang akon nga barbero. Nga siya ka mangu-mangu. Sila niya di pa ano gani ni hambalya siling ang hambal sa akon nga kwan nga nang barbero. Nya di pa inspection gid sa siling niya sa mga infrastructure projects daw ka insindig. Yan no namang anya sina. Hindi ani ka isrot siya magpanghugas ka pinggan sa balaya. Tuluwas ka ng sungad sa akon nga kwan mo sa akon nga barbiro gapon mo. Kaya mo minutes la utok sa driver ni sang Honda City. K5. So sa ato siling nga pangalagan ang mga balita nga inyo nabatian ng builog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Mga K5, may sintoma ka, may posibilidad, may sintoma ka na, like for example, inyo sa mga kabataan, basta may sintoma na sang dingge, mga K5, kinanglano na ninyo nga mag D3 Bio. Kaya D3 Bio, isa ka superfood supplement, kinhimugikan sa cold press extra virgin coconut oil, kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa inang viruses, so ilabi na gid mga virus, mga bakterya, ilabi na gid pareho abisang dengue virus. Ang medium chain triglycerides mga K5 ang inang himo sa cold press o hadin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio, ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides kag isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa ato siling nga palibot. Kinapanami man sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas nga sa diin ang vitamin K mga K5, na? Isa ini siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge. Ginapanami man sa D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agod maglikaw ang lawas naton sa bleeding kung naimpiktar ka na sang dengue. Kani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati dinapaghulata pa nga madingge kita kag kung may mga problema kada sipon hilanat ubot rang kaso tuga sa mga virus, no? Ang ubot akon kaysa asgat tutunlan takon kaysa bangod man na sa kuan mong sa inang allergy bala. So mga K5 tilawin ninyo ang Klinika D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue kag iban pa nga mga pamalatian ang mga viral kag bacterial infection. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag Klinika D3 Bio.
Aton nga oras, alas 8:59. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bago-nga paglaom. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadala sa lahat. Yes, wala pa yun na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaghan na ginpanganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magakugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, ano man ganun. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga
Nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Doc Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaraga aton nga oras karon. Nakalabot kita sa 7 minutos na ang nakaligad sa alas 9. Sa ato sila nga pagpangalagad, prober kita magkuha sa iban pa nga mga balita kay informasyon halin sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Daligid lang kay pasiplatan tanay nga ato sila nga mga followers nga naga-monitor diri sa ato sila nga pagpangaragad. Unahon tang mga ato sila nga mga viewers. Shout out sa mga followers naton diri sa K5 News FM Iloilo, sa kay Jojo Sidano, mayong gabi, kay Justin Bartolo, good evening, Narciso Bolivar, mayong gabi man, kag sa kay watching live from Hong Kong, no? Sa kay Madam inang Sweet Shell Duterte. Mayong gabi, thank you sa ginpadala diri nga regalo. Sa kay Christine Gardosi, good evening Sir John D. ng Sunog, dito sa Mihalanduni Street, no, sa may barangay Our Lady of Lourdes. Sa kay niya may gabi idol, pa shoutout lang ko kay Boss July nung boy, sa kay Irol, kag sa Pilado or Pilyado family sa Antique, na always gin nagapamati sa imo. Pope Jan Gali sang Uton, Iloilo. Thank you, good idol. Ayos. Kay Tarsila Ongkay Disina. Good evening, Sir John. God bless. Ria Kapanas, mayong gabi. Rosimpas,
Good evening man sa tanan-tanan. Kay Berna Salvilla, good evening. Sa kay Christine Gardose, Glenn Gerhim. Good evening Idol John, shout out sa tanan-tanan. Shout out lang kuno kay General Gamay, gapamati samtang nagainom kape. Bahati mayo kay naga DTX Coffee Mix kada kanamiton. Sa kay Ralph Abario, watching from Tibiao Antique. Sa kay Edmar Likina, Maricel Valor Kasiple, good evening man. Arman Bako Guay, because Sir John hambog ini. Hindi gali, Lamborghini gali. Hambog ini Lori Abadonio de la Cruz, amo kay 5 John, wala na kabulusgan ang amo. Amo kuno kay 5 John, wala na kabulusgan, ginatago iya pa na sa kalimugan niya. Tama gid na kadahak-dahak. Ano gid na ang angay nila. Amo gid no. Arman Bako guwa niya Ferrari na Sir John. Okay. Sakay Novi Balinsusa. Gina-shout out ko gali si Jasmine Jan Idol nga daw buaya magpamati si imo. Bari pa yung sobra-sobra kamantimo man. Pamati na gani buaya pa. Buaya ya toto sa sa City Hall, sa Capitol, sa Kongreso kag sa Senado. Iban ara da sa sa may DPWH. Ang iban ara man mga kontraktor man. Kaya nalapating da mayong gabi man kay Jenil Castor, kay RB Boyko Gilyama. Good evening Sir John, shout out watching from Amamaros Pututan. Salamat. Kay Darlene Lang, mayong gabi man. Myra Francisco Lim Susmenia. Good evening Idol, watching from Nabitasan, La Paz. Romeli Buon Bunda, Idol, good evening. Please greet sa akon tatay sang happy 81st birthday. Tatay Eddie Ferraris Libuon sang barangay Aglanot, Dumaraw, Capiz. Thank you Idol. Ayos. Kay Maria Luisa Garcia, good evening man, from Pututan. Angelo de Monteverde, good evening. Janelle Castor, good evening man. Sa kay Mark Paul Aguilar Temelo, sang Pasig City. Julio Sancho Abilar de Medina, good evening man. Watching from, video Idol John Capulot. Danny Labrador, may gabi man, shout out. Jessa Abison, may gabi ka kay 5 Sir John, from Apurugista, Sara. Sa kay Toto J. Frias, may gabi man. Kay Helmer Felicidario. Good evening kay 5 John, God bless, good all the time. Watching live from Barangay Muto, San Dionisio. Okay, sige. So, tapos na sa K5 News FM naton nga Facebook page. Dire naman kita mga ka-K5 sa aton sining Facebook Live sang John Capulot News Live. Sa kay Toto C, nya K5 Idol, may gabi John. Rhea Capanas, good evening man. Sa kay Toto Bulido, sa kay Rose Simpas, ari man sila glitspia ko duwag na lantawan nila ba. Sa kay Toto Bulido, may gabi Blas Vinida. Hay ang utang ka kay 5 John, cancer man ina. Ti sobra pa Sabi na gid kung wala bayad-bayad, tapos kung sukton mo siya pang siya pang akeg. Sobra pa na sa cancer. Sa kay Leo Recto Matiliano, may gabida. Sa kay Stanley Valiente, sa kay Dindin de los Santos, kay Dejki Gagnao Tobisa, kay Laila Sofia Altelio Hirotse, good evening man. Christine Gardose, Verna Salvilla, about tanan nga mga miyembro sang John Capulot Fans Club International. Rigili di sila spiyako sa John Capulot News Live. Good evening kay K5 Idol John Capulot sa tanan-tanan nga pamati. God bless. Sa kay Juvin Matias, evening Idol Sir John JC, watching from dinang Y, from Y. Wala masugpon. Emily Aurelioda, good evening man. Danny Labrador, may gabi. Sa kay Jane Lee Shongko, good evening. Marty Salapantan, good evening man. John Cesar Villaruel, pare may gabi. Sa kay Kama Alan Mahadukon, Bagsak Idol.
Mercedes Malquerido, good evening idol, watching with you. Kay Teodorico Mospa, good evening ka K5 Idol John Kapulot, watching ang family from Barangay San Isidro Lapas. Monte Castro Nue, may gabi man. Peter Standarte, wala kagis minar ang driver kay 5 John, laban-laban way gidi. Base nagseminar na sa puno kuan uhong. Sa kay Noli Lumugdang, greet mo man kami diyan sa Buruanga nga always nga nagatutok sa imo programa. Oy, mga taga Buruanga, damay gabi lang nami dang inyong beach resort sa Buruanga. Kagi ko na kadto, kagi ko na tulog isa ka gabi sa isa sa mga beach resort dira sa may Buruanga sa Aklan. Nami da, no? Sa sunod mabalik ko na gani kay kung gusto mo magpatawhay, kadto ka to sa Buruanga sa ilang mga beach resort, oh. Kay nami to kay 500. Excuse. Sabi mo kung nga, kay kung gusto mo magtawhay pangabuhi mo, dito ka kay wala to signal cellphone. Tuduhan mo nga, why kagida, why disturbo mo? Why tawag, why chat, why Facebook, why tanan-tanan. Ang imo ng imoon, kadto klas dagat, ka maglangoy-langoy, mangdakop ka isda, sugba ka isda, ka magkaon-kaon, maglangoy-langoy na maliwat, wala si kanamiton. Tapos magkadto ka to, dapat may upod kagit. Kaya kung wala ka to upod, daway man na. Hindi ka man malingaw. Dapat may upod kagit. Pili ka lang updon mo kung lalaki o kung babae, basta may upod ka lang. Ay, kanamiton to. Buruanga. So sabi nyo lang, mga ka-K5. Kampiyon to. Nami pa to sa Boracay. Sige. Ayos. Sige. Sa to sila nga pagpangalaga mga ka-K5. I-check na to. Nanay ang mga pila ka mga dalagko na nga mga balita kay informasyon, mga detalye sa mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga ka K5 patrol reporters sa sining nga mga tinion mga ka K5. Check na to na mga detalye na sa mga balita nagikan na sa kay ka K5 upod sa kay ka K5 Karen Badilla. Ini may kang tanan mga ka-K5 sa report nga ang half lane kuno sa ngalan doon ni flyover sa General Luna ginsaraduhan na para kuno sa mga major repairs. Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 Karen sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 June, temporaryo nga ginsiraduhan ang half lane sang halandon ni flyover diriya sa may General Luna sumugod Setyembre 23 ang gabi para ni sa major repair. Una nga ginsiraduhan K5 June amo ang left lane o kun ang gikan sa city proper padulong sa Molo sa diin ini na ang ikaduhaya nga phase sang rehabilitation tubtob sa Disyembre K5 June, no? Kay kung madumduman nga sa first phase una nga ginkayo amo ang paghugot sa mga bolts kag pagpinta K5 June. Samtang base naman sa advisory sang Traffic and Transportation Management Office o kon TTMO nga pwede makapangita sa iban nga alternatibo nga dalan ang mga motorista kag likawan, no, ang paglabay sa General Luna agod nga hindi iya mahuol sa trapiko K5 June. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Samtang sa ibang panaton nga mga balita, nagika naman kay K5 Alex Escalante, management sa Western Visayas Medical Center, dapat hindi kuno pahiraptan sa mga politiko, suno sa kay board member Rolex Suplico. Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Alex Escalante, nagikan sa Iloilo Provincial Capital. K5 5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa ibang panaton nga mga balita, nagika naman kay K5 Alex Escalante, management sa Western Visayas Medical Center, dapat hindi kuno pahiraptan sa mga politiko, suno sa kay board member Rolex Suplico. Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Alex Escalante, nagikan sa Iloilo Provincial Capital. K5 News FM. Kampiyon
Dapat nga hindi paghilabtan kay K5 June sang sinuman nga mga politiko ang pagmanage sang Western Visayas Medical Center kung WVMC. Ini ang kaundan sang ginpasar nga resolusyon sang sangguniang panalawigan nga ginduso ni 5th District Board Member Rolix Suplico sa ginpatigan nga sesyon kasunod sang ginapahayag pagpadihot sang isa ka lady politician. Agud nga pahalinon si Dr. Joseph D. Nicolo bilang Medical Center Chief sang among ospital. Suno kay Suplico ulihin na bilang magpakabaganihan kay Dr. Nicolo bangod nga ginbawi naman sa Department of Health o kung DOH ang pag-reassign kuntani sa doktor sa Zamboanga City apang luyag lang niya nga hatagan sang emphasis nga wala sang sinuman nga elected politician ang dapat nga maghilabot sa management sang among ospital. Dugang pa sa natungdan kadungan sang ginpasar nga resolusyon sa SP nagalaom ang bugos nga miyembro sang provincial board nga wala sang sinuman nga politiko nga magpasilabot sa WVMC management. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Happy 10th years anniversary Class Mandirigma sa mga tropa naton dira sa Dumangas Municipal Police Station. Mayong gabi. Happy 10th years anniversary sa mga tropa naton nga mga pulis sa Class Mandirigma. Mayong gabi sa inyo tanan. Happy 10th anniversary. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, ang inyong mga balita ng inyong batiran, builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sa klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Naka-K5, gusto nyo ang kampiyon nga kape? Ilabi na gid ang kape nga healthy. Ari na ang klinika DTX Coffee Mix mga ka-K5. Ang klinika DTX Coffee Mix may chia seeds extract powder, may ampalaya extract powder, kag may sugar cane extract powder nga nagabulig ini para sa pag-detox sa ato sining lawas. Ang ampalaya extract powder nagabulig para kontra diabetes bangod sang charantin. Makuha naton nga nagapabakod sang aton nga aton sining pancreas. Agod nga mangin maayong pag-function sa pancreas naton maka produce sang natural nga insulin nga makabulig sa aton sining blood sugar level mga ka-K5. Ang chia seeds extract powder nagabulig sa aton nga ang aton sining digestion. Wala labot sina no, nagabulig pa para kontra constipation. And pinaka the best sini kay nagabulig pampaniwang bangod kay nakakaon kita sang chia seeds extract powder mga ka-K5. Magapabilin nga busog ang ato sining lawas, dugay kita magutom. Ang sugar cane extract powder naman ang isa sa pinakapuno sang anti-oxidant nga nagabulig sa pag-detox sa aton nga lawas para magapabilin nga huben ang aton sining lawas. Pabilin nga huben ang aton sining selula bangod sang antioxidant nga ara sa sulod sang klinika DTX Coffee Mix. Planyo sa mga butika kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness center ni Doc Ramil Oy. This time mga ka-K5, check naton ang dugang nga mga balita ka informasyon, mga detalye sa mga balita nagika naman kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Ini may kang tanan sa national government agencies kunong may mandato nga dapat magpatigayon sa koordinasyon sa city government antes nga magpa-implementar sa mga proyekto sa syudad. Duro nga gamo ako ng mga proyekto nga para man lang sa syudad na nga sagig ka. Ang problema sa inyo kay man nga inaway ka mo dis politika, temo na kun nga ang kinahanglan koordinasyon. Matakan kami gani nga mga pumuliyok, mahakwato namo na mga programa na kay panglampo sa mga taludtod nyo. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM Kampiyon Report.
Kay 5 June, obligado na ang mga national government agencies, offices, ka-government corporation nga magpatigayon sa coordination meeting sa Iloilo City antes ang pag-implementara sa anuman nga proyekto diri sa syudad. Ini matapos sa kay 5 June nga ginaprubahan na ang ordinansa ginpasar ni Councilor Rex Marcos Sarabia nga nagamando sa tanan nga national government agencies nga mag-coordinate sa syudad. Tinatuyos ni kay 5 June nga mapahibalo ang city government sa mga plano sa national agencies. Agud hindi mag-overlap kag magsanto sa plano sang city government kag malikawan ang pag-usik sang pondo sang publiko. Targets ni kay 5 June sa among ordinansa ang para sa mga infrastructure projects apang ginklaro ni Sarabia ang hindi limitado sa mga infrastruktura ang among ordinansa. Matandaan man kay 5 June nga nagtukod si Iloilo City Mayor Reisa Trenya sa Infrastructure Committee sa diin tinatuyos ni kay 5 June ang proper coordination sang pag-implementar sa mga proyekto kag nagamando nga dapat miyara sang Certificate of Coordination antes ang pagpatuman sa tanan nga mga proyekto sa Iloilo City. Kagini nga balita ang yadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapikan na naka-detox ka pa report nagikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Duman ko ni sang una, sang migahay pa si inang former Mayor Jerry Treñas kag si Congresswoman Jamjam Barunda. Sang updanay pa sila bla sa grupo, isa grupuhay pa sila, isa pa sila ka grupo. Naglisensya ni si Congresswoman Jamjam Barunda sa kay Mayor Jerry Treñas. Sila nga mayor, sila nga may budget, sila nga halin sa nasyonal. Ipahimo, tanya ipatindog, ta sila kay ipakayo, sila nga aton nga merkado sa Lapas. Sa Haro kag sila nga sa Aribalu. Nya bisan Central Market kag supermarket sila nga may ara tara budget kuan halin to sa nasyonal, halin sa aton nga mga senador to. Sabat ni Mayor Jerry Treñas, ni former Mayor Jerry Treñas. Nya hindi na pagpahilabti sila kay may budget na tada ang lokal, nya lokal mapahimo sila may budget tada. Pagkasunod nga mga adlaw nagloan ang syudad sang 1.750 billion ng utang kaya mo nang ipakayo sa kuan sa merkado. Natawa ko no ka tingkuling. Hindi sa gusto sang libre nga di sa nasyonal to gusto ya mangutang gidi oh. Tawa ko ni subong lumos kita sa utang. Pila utang ta subong diri sa syudad sa Iloilo nagadalagan sa 3.8 billion pesos. Ina nga utang kay 500 kung isip-isipon mo sa 330,000 ka mga botante sa mga registered voters lang ha. Botchilingon ang registered voters lang aton nga ginisip 330,000 ka mga registered voters. Kung imo nga itungaon ang 3.8 billion may ara kita sang masobra 11,000 nga utang kada isa sa aton. Abi nyo mabayad sina si Hieronimo, hindi. Abi nyo bayad sina ang bata nga si Raisa nga hindi balo mahugas pinggan, hindi. Abi nyo kung sino na mabayad, kita. Mga ka-K5. Te. Ambal-ambal ka mo proper coordination sa kabuisit nyo eh. Kita kamo di mangutang kamo di para nga may kuan para nga may project kamo pagkatapos kuaon yung SOP nga 30% mga buisit kamo di. Nagtapos na ko programa pero ko paugtas pa mo karon na. Si Romel Libuon Bundan nga idol mangkot lang ko ang Pavia Housing Project idol tani makalabot man sa Senado. Why na tsansa na kalokalo na doy. Si Andrea Foster siya tamyaw ko lang da sa tupad balay namon nga si Gamay Pitoy Maoy dira sa Housing Mandurriao. Ari pagdi sayo. Kadamo sa mga ngalan ting tupad balaya gina. Paano mo nabalaan Gamay Pitoy nya na? Paimna extend po sa informen para magdako. Sano ka gamay sina basta mag-inom ka sang extend food supplement for men madako na. Kung ako na sakay gamay sakay Sib nga gamay. Ngalan niya si Sib Gamay ko no.
Gamay pitoy maoy. Sa may housing Manduryaw. Ano ko sa imnan ko na sang extend po supplement for men kag kadtuan ni si kuan mong sino ning gapanamyaman si Andrea. Inomla extend po supplement for men tapos sulunga na si Andrea kag bumbaha ipakita siya kung ano kadako sina. Ay kalain. Ay sakay Edgardo Makainan Fernandez, good evening Idol John, God bless. Kay Maya Villar Arnaez, may gabi man. Kay Rose Fajarito Chavez, kag sakay Fatima Lagarto Zapico Masiro. Ay pay balog gali sa aton nga mga tagpalamate, mga ka K5 namon nga mga taga Quinto Distrito bla. Isa ka tuig na kita, dira sa may Quinto Distrito. Gani sa isa ka tuig nga dala nga pagdala namon sang balita, kalingawan kag serbisyo publiko para sa inyo tanan-tanan. Amon nga gani sa amon sini nga pagsaulog sang amon sini nga sa anibersaryo update kami sa September 30 na 2025 alas 9 sang aga sa Sara Garinatium para sa Kikibi ka K5 Kalingawan sa barangay magsinadya malingaw kag magdaog sa mga papremyo katulad sa mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy. For example, DTX 500, Mighty C, D3 Bio, DTX Coffee Mix, kag iban pa. Ini ang amon nga pagpasalamat sa inyo para sa inyo pagtutok kag pagsuporta sa nagkaligad naton nga isa ka tuig. Ang KKB, ka K5 Kalingawan sa barangay, in celebration of 88.7 K5 News FM Sara first anniversary, September 30, 2025, 9 a.m. sa Sara Garinatium, kita-kits mga ka K5. Kag, para sa aton magkauturan, atensyon sa mga runners, handa bala kamo nga mangin kabahin, sang 88.7 K5 News FM Sara Fun Run Hope 2025, isa ka tikang, isa ka paglaom. Ang isa ini ka 3K kag 5K nga fun run sa at least isa ka gatos ka mga beneficiaries mga ka K5, no? Ini pagahiwaton sa September 28, 2025, las 5 sang agang venue sa May Sara Municipal Plaza. Paano ka mo magparehistro? Please contact Reggie Di Mayo sa 0966-507-7658 o kung 0994-441-7685 or message sa 88.7 K5 Sara Facebook page or magkadto kamo sa K5 News FM Sara Station ara sa sulod sang Iloilo Police Mobile Force Company Headquarters sa may Barangay 02 Sara Iloilo. Ang pre-registration magasugod sa August 20, 2025. Ang walk-in kalipay sang mabuligan ang kabaylo. And sa aton mga kauturan bangod sa sining aton sini mga ka K5 nga anibersaryo, bangod kay isa na katuig ang K5 News FM Sara, mayara kita nga pagapatigayon man nga libre nga konsultasyon sa inyo nga mga ginabatyag nga mga balatian magupod sa medical mission sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy sa maabot nga September 28 las 8 or alas 9:30 sang aga sa May Sara Garinatium. Pero tungod kay medyo limitadong aton sining pwede nga makater sang ato sining mga klinika consultant, magpa-reserve na kamo sa inyong slots, magkadto sa istasyon sang K5 News FM Iloilo nga napahamtang dira or Sara nga napahamtang dira mga K5 sa may 2nd IPMFC headquarters sa may Barangay 02 kag magkuha sang inyong mga priority tickets o kon mag-contact sa numero 0994-441-7685 o kon mag-message sa Facebook page sang 88.7 K5 Sara. Libre ang konsultasyon para sa inyo, may gamay nga mga nagahulat man nga mga premyo kag mga big discounts para sa aton nga mga produkto kag kilitaay kita mga ka-K5. Ang ini nga medical mission ang ginadulong man sa inyo sa kaalawan sang DTX 500, Mighty C, D3 Bio kag DTX Coffee Mix. Kag sumuman sang K5 News FM Philippines. Maayong gabi da kay pare Biboy Cades sang East Baluarte. Kita chimpo maka K5 diri sa ato sining pagpangalagad.
Sa ngalan sa bilong nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Kung naman yung ka K5, John Alojado Kapulot para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampyon sa